ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:55. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Siyete minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong hapon na naman. Action Reports After Edition, Lunes na Lunes. Pizza 17 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ikaduwa sa katapusan nga Lunes sa bulan sang Mayo, ikalimang bulan sang tuig 2021. Inyo ka-aksyon Marlon Hervaya, mapaang-paang sa gihapon ng tiyempo subong. Bangod sa pagtagi sang init, damo sang guya nga nagakulo reet. Dugangan pa sang pagkurisong ang nawong sang pila ka mga ka-aksyon naton bangod sa kapigaduhon. Pero steady lamang kamo na, dara lamang kamo kay ari kami dali. Magadala sa inyo sa mga balita, impormasyon kag kalingawan, mga nagabagos-bos nga mga balita nga sarang ninyo makuwaan sang balasihan. Kung bala makabulig o kung makaapekto sa inyo palangabuyan sa aton taran, ini mga balita nga base kamo mismo apektado ka kinahalan gid ninyo nga mahibalawan. Paagi sa sering nga palatuntunan, mabatian Lunes tob-tob Sabado, umpisa alas 4:45, masulo-subray sa kauras. Umpisa alas 4:45, kung kaisa alas 5, tobdo alas 6 ang kasisidmon. Ang Action Reports After Edition, upod sige apon sa inyo sa Action. Action Marlon Hervaya. 4:59. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sige na sa iluhan daton mga Pangulong dinalan una kita sa bahin sang balita lokal. Ang sunod-sunod nga pagpamakuna agod ang kagaw nga korona hindi makatraka.
Sa Bacolod nga iban pa sa mga lugar sa Negros Occidental nagapadayon. Diri sa Bacolod mayara sa 24 ka mga vaccination centers. Naging pahamtang ang pinakamalapad among venue nga ara sa dalagko nga mga malls. Ang Ayala Malls, ang SM Mall. Samtang ang iban araman ginbutang sa mga kabarangayan. Dapat ay di sang isyuhan ay di sang di paggalamudan sang papolitikal. Kamera sa iban nga kabarangayan mga kaaksyon daw sid inganay na daw laktan niya sang papolitika. Vaccination niya kinanglan ni sa mga tao. Why dapat sang papolitika ay basi gabaan ka mo. Ang ATCS nga eskulahan isa lamang ini sa mga clusters ang 24 ka mga vaccination centers nga ginbuksan para akomodahon ang mga nabilin nga mga frontline healthcare workers. Amo na sila na butang sa ginatawag nga A1. Ang mga senior citizens na butang naman sa ginatawag nga A2 kaga persons with comorbidities A3. Man mayara sang priority groups mo. Hindi man pwedeng maisalang sang ato sa gobyerno ang tarantaran nga mga tao nga dapat bakunahan, kundi amat-amat lang para nga hindi magdinaguso para matuman ang ginatawag nga social distancing. Mayor Bing Masami nga nag-ausisa sa dalagan sang bakunahay. Upod ang mga konsihal ka opisyal nga may nakuman nga papel kang obligasyon sa vaccination. Ang pamangkod rin sang pila ka mga Bacolod noon. Ang iban nga konsihal daw ay nakita ang Bacolod nga nakabig isa ka highly urbanized city. May 12 ka mga konsihal. 11 ang kaalyado sa administrasyon idugang pada. Ang duha ka mga ginatawag nga ex-officio members halin sa ABC pakadto sa SK. Mosiligon Trisitaran. Ang isada tinagaisahanon oposisyon. Pero pipila lamang ang pere mapakitaan sa publiko. Kagbabatian sa ere. Ilabi na sa mga radyo. Nagahatag sa matutuod nga serbisyo sa mga tao. Pero mayara kuno iban nga milandong ganin di makitaan sa NGC, di silang kadtuman. Mayara man kuno nga wagid gani puli-pulis Bacolod mo. Umpisa sa naghuganas ining COVID-19. Ato kuno sa iban nga lugar to ni nagapatuyom-tuyom pahimunong to. Mabatian lang sa online o konsom nga sesyon. Kabay pa sa mga Bacolod nun nga nagapiliyong da, muklat inyo sa nekalimutaw, bugtaw kag panumdumon. Kung sinong dapat butang pwesto sa mabot nga piniliay. Inang may mga matutuod ba nakamangasak, malasakit sa kapwa. Pag hindi ang mga wala sang pakialam kung kaisa. Ayo lang sa tiyon sang kampanya, maayo lang sa tiyon sang eleksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samta mga empleyado sang gobyerno provinsyal nga nagpositibo sa COVID-19 ara na sa 43. Damo na ni mag-amo ni. Umpisa lang ni sang tuwig 2021. Way panalabot na ang nagligad nga tuwig mga kaaksyon. Umpisa lang sang tuwig 2021 ni ho. Ang ulihi nga tinapikan ang duwa ka executive assistants ni Governor Bong Lacson. Tiyang siling kita executive assistant. Ara na sila permit as kilid sang gobernador. Ara siya ang ila sa dingalamisa, ila sa opisina. Ara permit na sa governor's office nagatiner. May isa pa ka department head. Tapos sa lingunti, duwa na ni sa department head nga nag-positive sa COVID-19. May isa ka job order employee nga assign sa Provincial Agriculture nga talatapan. May isa pa gid ka radiologist sang Silay Hospital. Tiusip-isipon naton mga limagid ang nagdugang sa bag-o. No, sa bag-o nga mga nagpositibo sa COVID-19. Sa 43 mga ka-aksyon, ang ilas sa nga quarantine kag isolation facility ara sa Mabukal Summer Resort sa Banwa sa Murcia. Sa 43 naka-fully nakag-alalayo na kaya natapos ng quarantine period nila. Mga 7 plank bilog ti may 36 pa na aragi hapon nagapabilin sa Mambukal Quarantine kag Isolation Facility.
Si Gobernador Bong Lacson, bago sa ring pagdabo sa mga empleyado sa Kapitolyo nga nag-positive sa COVID-19, doble o kung basi pa lang kung mahimo, triple ang iya sa ring paghalong. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi man basta-basta ang inagihan ni Gobernador Bong Lacson kay kapilamay ni sa kabeses nga nagpa-swab test mga ka-aksyon kay kumadunuban naton. Naka-expose ni siya, naka-close contact ni siya sa atong unab lang nga DILG personnel sa isa ka drug summit dari sa Negros Occidental ako Bacolod City. Igomorahon itong nakatupad yung DILG personnel nga halin sa Iloilo nagpositive to COVID-19 ti kunin nag-self-isolate. Si Gobernador Bong Lacson ginakuwaan swab test negative man na. Ti nagligad pag ito nagpa-swab man ni si Gov Lacson. Ti subong komo kay damo na sa mga Capitol employees ang nagpositive sa COVID-19 na tudo halong na. Extra careful na gid ang ato sa nga gobernador kay budlay. O kung na-quarantine ka, kabudlay sa pilirmahan pala nga daan kung ikaw isa ka local chief executive. Sa pilirmahan pa lang kada adlaw nagabandol-bandol na na. No, kung kisaga kapoy nang nihip sa nitudlo sa pagpamirma lang. Di kung na-quarantine ka, dalo mo itong papel mo sa imo sa nga puloyan, perma ka to, pero laing gidya kung nara ka sa imo sa nga talatapan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal, travel moratorium, suspension of trips, travel ban, o kung nanuman nga tawag sa saring pagsulundan ni, basta kung matigayon kag kung maprobahan ni salang matabo ni. Ang biyahe halin sa Panay pakadto sa Negros Occidental, temporaryo naman nga dilian sa sulod sang saksmana. Pero ang publiko, sa ato sa nga mga kaaksyon, ginapahanumdum kamo dapat anay dumdumon nyo, nga inip ang way pasampiho. Way pa ni sigurado kung badayon ang implementasyon o kung hindi, kay ginahulat pang approval sa National nga Interagency Task Force. Hindi sa mga hindi rin makahulat na atat na nugay na dali nugay na kapati sa mga storya da suli kag kuris-kuris. Kulaton taanay ang opisyal nga approval halin dito sa national kaya hindi man mato-mato lang ang lokal implement sa nga natawag nga travel moratorium gani isa man lang kasmanang ginaayo. Ang unang nga nag-ayo sini ang Iloilo mo, ang probinsya sa Iloilo. Kay kakabalaka sila nga kasi kung ang mga nagpadamo sang kaso sang COVID-19 dito sila sa nga lugar, among mga pila ka mga tao nga halin diri sa Negros Occidental, pinaintindihan man na sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Ay sa uli, kung kita man na magayo sila, mauya man na sila nga magmamalibad. No? Ga-kooperar ang ato sila duha ka mga probinsya. Yara pa gani, kung ngati pagwa sa lain naman nga balita, kung quarantine status ang paghambalan ho. Ang Iloilo mga kaaksyon, kabugusan nga sunod sang Iloilo, amo lang to ya mga kaaksyon. Ang ginpaidalom sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine, epektibo May 31, 11:59 p.m. sang May 31. Iloilo to ya, kag hindi ang sunod sa Bacolod. Are matamat naman manigagwa social media ho. No, nga dili ko ras Bacolod, hindi dito to sa Iloilo, no? Sa nga ka-aksyon tada nga nagapamangkot la. Dapat i-klaro mani sa mga luyag magpabangkot, nagapabangkot. Dapat sugiran nyo man sila dito to sa Iloilo, why di sa Bacolod. MGCQ gyapon sunod sa Bacolod yakag Negros Occidental. Nubo kita ya ko para dito si Iloilo. Tas tayas nang ginatawag nga MECQ Modified Enhanced niya Community Quarantine. Ato niya Modified General Community Quarantine. Nubo kita ya. Okay na. Samtang mga taga-Tubuso, atensyon!
May lugar na naman nga sa inyo ginpaidalom sa granular lockdown. Alas 5, tinagsugod na. Kaya alas 5, 9 na ho. Man ang local nga IATF, nagapasar sa resolusyon. Ako di paidalom sa granular lockdown. Sa lingon ginpili lang ni. Nga panimalay. Dito sa may crossing Central Danao. Ang epektado dari nga mga pamilya makaakson 32 ka mga panimalay. Ang kalawigon sa granular lockdown isak semana. Nag-umpisa na way labang madugay alas 5 sa mga hapon, Mayo 17, hasta alas 5 bansang hapon, Mayo 24. Isak semana Ang ginalinan sa bangod sang pila ka mga tao sa lugar nga nagpositibo sa COVID-19. Ang tanan ni laton local transmission. Ang mga close contact dira sila ginkilala gin swab test. Ang lugar mga kaaksyon gin disinfect. Sa mga hapon na mga pagkaon, mga ilimnon, kinalano sa mga apektado nga tao gin panagtag na. Pero kaya dugay may tiyempo kita labuton ta si Mayor Richard Ahuco. May kaangtanan sila. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sang aton sa ring nagapadayon nga pre-election survey sa Action Radyo Bacolod. Ari na kita mga ka-aksyon sa mga probable. Ang ginalantaw sang mga botante sa Bacolod nga magpapili sa maabot nga piniliay sa posisyon sa pagkakonsihal. Ang tinutuyo sini para makuha ang mga pangalan nga mahimo magpapili sa eleksyon. Waya sang listahan ng Aksyon Radio kundi ang mga tao mismo nga ginpamangkot amo na silang nagabungat sa ngalan nga para sa ila sinuayhan ang magapapili bilang konsihal sa Bacolod mga ka-aksyon pre-election survey. Ang mga tupa sa top possession, number 1, number 2, number 3, number 4, or number 5. Ginakuhaan ginasang reaksyon sa Ndiwa Easy Action Radyo Bacolod. Sa nasiling tara diri kita sa posisyon sa pagkakonsihal. Ang resulta sa pre-election survey sa Action Radyo Bacolod Independent Survey. Ang nagtupa sa number 2. Dugay-dugay ato sa rekuhaan sa reaksyon. Ay na sa Action BBB nakuha na sa reaksyon. Ang ginakabig number 1 kay kung basihan naton dari ang gumawa dari ng ngalan. Sa resulta sang pre-election survey sa Action Radyo Bacolod sa mga konsihal sa Bacolod. Sa mga probable na mga kandidato konsihal sa Bacolod. Nagtupad is Gamboa. Si John Gamboa nagapakita lang ni mga ka-aksyon nga damo gali sa Bacolod nun. Ang way magkahibalo nga last term na ni Councilor John Gamboa. No, so hindi na siya pwede makapapili konsihal sa maabot nga 2022 election sa bulan sa Mayo. Kaya natapos na ni ang ikatatlo niya nga termino bilang konsihal sa Bacolod. Pwede sa makapapili, hindi konsihal, kundi iban nga posisyon. O galing kay Mati nagtupad siya sa number 1, with 19.1%. Ang number 2 diri si incumbent Councilor Israel Salanga with 17.7%. Number 3 si incumbent Councilor Man Cindy Rojas with 11.5%. So magwa diri makakson number 1 diri si Salanga number 2 si Cindy Rojas. Kamanti, hindi na niya pwede makapapili mo bilang konsihal si Gamboa ay tapos ng termino niya. So si incumbent Councilor Cindy Rojas dugay-dugay kwaan taman siya sa reaksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mahinaman sang balita nasyonal na local government officials ginlakip sa A1 priority status sa vaccination bangod sa mataas nga exposure sa COVID-19. Correct, sakto gini. Kay sila ni mga kaaksyon ang expose permis sa mga tao mo. Kung opisyal kas gobyerno, magluwas lang sa atong ginmuno ko. Naway gani kita umpisa sang naghurada ng COVID-19 ay nano adlok sa ma-expose ko sa mga tao.
O dapat dumdumon niya mga tao muna butang siya sa pwesto. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang gobyerno target nga makabakuna sang 58 milyones agod malabot ang ginatawag nga herd immunity. Doki, mahimo ma-cite in contempt. Bangod wala nagatambong sa mga hearing sang kamera. Guro si Doki, guro ka panumdum na nimo. Siling niya, Sir President, saan mo pa ko pasugtan na ma-resign ko man. Namo na ni kabayin ka panawagan kay Doki na nga ma-resign siya bilang DOH. Ti ano mo ya kay hindi ba pasugod si Presidente Duterte? Ara sa gyapon. Ti uway na sa gatambong sa mga hearings sang kamaraho. Ti amo nang labutan na sa ulihi. Ti ba si pa-cite in contempt na lang ni siya? Samtang Enrile magapalayag sa isyu angot sa West Philippine Sea. Sa edad nga 28 anyos, si Enrile tanda pa sumabat. Kay nagligad nga kampanya sa eleksyon. Nakapila ko na kay beses nga nakatambong sa press conference ni Enrile. Ang tanan nga mga palamangkutanon gidaboy siya sa media sa batya tanan. Kagkada sa batya may kwaon gidya, may unod gidya. Ang sa batya kag may isulat gidya, kag may balita gidyang media. Galing ti amo na medyo may ara time. Nga ti may edad na, nga problema sa palamatinan. Pero katanda sa babat kay Enrile. Batian ko na interview siya sa ni Sir H. Bla. 28 anyos siya, edad niya, baskog pa siya, pero gakaon man sa akso, hindi ko sang karne gakaon man sa karne daw. Karne sang baboy, karne sang baka, kaon man isa, gapangapi man sa. Galing maisa to sang mention nga gainom sa ivermectin. Sa interview sa ni Sir H. 98 years old. Alas 5:16 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sining abahin, observation report sa patrol with Action John Diaz. Action John, bayong hapon please kamin. Batsoy kag talaba mo nakita naton sa barangay Torres sining nga hapon. Sa Uluonhan may tinapayan pa. Wow. Kung gusto mo may inasalman kag may chicken juyan. Aperte di mga balaklo no bisan ga init kag tagiti ang init. Batsoy ang katapata. Alam isa sa mga pinakarami isa dali may puno man yung mga gayahong pero ti makadalom dasang yawong iba na mahilig dito magigop sang sabaw bala ka batsoy. Inanon mo matsagan man, init na ng panahon, ibang kasuyo pag ibatsoy, no? Anong rason? Pabalhar pag igoro dugang Bagod goro sa kanimitorn sa tiblada sa batsoy. Amo, isa pag ina, no? Ako namit ng timpla do mga buyo kagibla kay go. Why da sa ginatawag nga pares? Ganun ginatawag nga pares, bla? Ang pares mo na sang sabaw kag may kanon, no? Amo na? Dumabo na kay nagtrending subong sa social media. Ang isa ka segunda ga sweldos trabaho niya. Milyonaryo na, no? 12,000 ang bulan niya. Subong? Pares ang negosyo ya, ang adlaw ya 16,000. Ote, amakot mo na. Pwerte. Pwerte, may ari din ang bakulod, pares ka malo ka. Kung mga pares, ay sader, sudan, kanon. O kung sudan, kag mala, pagkaon. Ang mga pares. Dilipido wala masado, pero kita taday gabrigya, yan o, batsoy. No, basta ako niya, batsoy, amo ginay ang trip sang kalabanan, amo ginay na huyugan sang madamo, batsoy, ang ila na namitana. No? Te, amo ginay kita naton, dari nga mga nagpamakal, sining hapon, nagapalawang kuon, dari along area sa barangay 3. Dari kami binaglusot, di isa kinodrive, mga kaaksyon, kita ginamon sa kilid sang dalan, kabaliga batsoy, kag talababaw, kung batsoy, dito sa Poseidon, gino? So may iyan na action at may barangay Bilamonte. Kampiyon na. Ga kanamitorn ko si Papang Nixon pa, no?
Pero ang paniyang po mga kaaksyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sining hapon, medyo mapangpang at ang panahon ng singkag sang kiniton sang haring adlaw, yara sa gyapon batsagan, siniman ng mga tanion. Pero kung trapiko, ang aton pagkamalaan, arena nagbalik na naman, medyo mabalubugat ng sitwasyon sa trapiko mga kaaksyon, especially diri sa area man sa Dalan Lacson, Dalan San Juan, kag Dalan Araneta. So pinakauli naton diri nga update, paglibot, paglambiyong sang patrol, diri ka na nakausot sa Bicatuslao. From Rizal mga kaaksyon, dito ba sa Plaza Publica, paubos sa may Burgos Lacson, sining hapon, makabig lamang diri light to moderate ang sitwasyon sa trapiko. Pero reminders lang sa mga kaaksyon, basib na malagaw kamo bi downtown, o kung makadto kamo sa mga mall diri sa syudad, o kung matambong kamo sa misa, da mismo sa may San Sebastian Cathedral, hindi ka mo mag-expectar nga mayara ka mo dira pradahan, o kung pwede diri ka park inyo sa lakyan sa palibot sa Plaza Publica. Isa diri ka rason bangod kami ara dira subong sa mga canopy. Aladang mga bazaar Lacson Mar, nagbukas na sila. So ang ginaparkihan sa dito sa Dalan Rizal, sa Resan Dalan Ketoslao, subong mga balaligyaan na dra. No, so ngita na ka mo daan sa ibang linyon na maparkingan, kay bawal na makapark mga kaaksyon, kagti hindi pwede nga ikaw sa dalanon, magpurupundo ka magruhazad, kasang ka pertikarugay, dakpon tikitan kagid sa aton nga mga traffic enforcers. Pero kung traffic ang pagamalan, mabatsaga na, medyo mabulubugat sa traffic, dira mismo sa Rizal, approaching diri mga kaaksyon sa Burgos Gatoslao. Ang diri sa Burgos Gatoslao, kung mo nagka-function ko nagagana sa gyapo na traffic light, so wala problema, ang ato mga kaaksyon, ang direksyon, sistema sa trapiko, yan sa gyapon sa mismong lugar, kinarano ng sundon sa tanan naton ng mga otoridad, bawal gid ang beating the red light. Kaya kung mag-beating the red light, ang katamokong kayo sa nagapunsok sa mga sandalan, ang mga salakyan, kag sa ulitugaan, pagid nga, guwainad domino effect, ibang nga mga areas, mga kaaksyon, apektado man, ilabi na kung di kanikaw sa ibang nga direksyon. Palusot ka diri sa likod sa provincial capital, may diri problema ya, kaya kita malabot na diri sa may North Capital Drive, Dalan Ketoslao, okay man, kay ti nagasunod, kag may mga inisyatibo, ang mga driver ka mga motorista diri sa Bacolod, ang problema, kaya ti may traffic enforcer dra, ato yun, sila gapatunga, gaturo text-text, sila sunga sa kilid sang dalan, o diri na sa may North Drive, Gatoslao mga kaaksyon, basta nagkapamatid lang sa ditaw la, mga traffic enforcer, diri way naglalagabantay, sa mga salakyan, mga kaaksyon, kaya wala na nagamando sang direksyon. Pero kami, kikita na mo, medyo maulbugat ang traffic sa Lacson nga area, from North Capital Drive, Dalan Lacson, approaching dito sa may Dalan Ramos Lacson, adri kami nagdusot. Gatoslao kami, gindiretso na lang namon, palapos kami mga kaaksyon, BS Aquino Drive. Ang wala kadasig sa ngamon nga paglambiyong, labot kami BS Aquino Drive, pinalang kami minutos, kay Joe Thailand na naglabay. Kag kumo 2 lanes lang, wag gid naman nag-obstruct sa kilisandala. May aragid man along diri barangay 4, pero hindi kita mo sila makaguba, abi ko maka-disturb sa traffic situation mga kaaksyon, no? Update lang galing sa tutarang nga matag panamati. Kung ninaligad ng mga binulan, yung temporary siradaan ining area sang Dalan San Juan from North Capital Drive at dito Santo Niño stop. Sa karon maagyan na, wala din kang barikada sa sandalan, kaya natapos na ang curing period sa pagkayon nila sandalan sa may Halandon. But silingon, take galing ka na sa may downtown, ang jeep nga Banago Libertad, rin na mabalik labay sa may San Juan mga kaaksyon, pabalik dito Barangay Banago. Ang umana yung mga salakyan gikan Barangay Banago, rin na sila malabay sa may San Juan, going to the downtown area. Kaya ibang labas, sila nag-aananad, dito sila gaulat sa may tubang sang Ayala, din na sa may sakay di pa sa jeepney, nga Banago, galing wala ito may galabay. Dito na sa kilid sang Ayala, sila galabay mga kaaksyon, magundagin buksan na ang dalanon din mismo sa area sang Dalan San Juan, no? So, paano na ang pinakalang sitwasyon kung trapiko ang ato tagabalan sa palibot ng syudad, at least aware ka mo nga dili pwede na magyan. So, kung nagasurusot kag ka mo, kag nagangita ka mo sa diversion road tinalik ng binulan, subong balik sa normal mga kaaksyon ang ruta sang mga salakyan. Only in Dalan San Juan. Basta mga kaaksyon mo sinipanyan po na magigmanhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagambalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa naman ka produkto na nag-agi sa pagpanalawsaw sa Estados Unidos. 100% natural, 100% organic na galimpios ng aton kolo. Nagabulig ng paaptik sa aton memorya. Kung nag-inom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, daw pareho lang nga nakapangabi na, healthy ka pa. Rekta sa patrol ang tagliwot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Ang ining nga bahin gindulong sa ato sa kaluwan sa standby sa ato sa ring pagpanumalik main kaupo nato ng incumbent councilor Sandy Rojas. Pagkatapos kinamang sari. Okay, sa monitor sa live stream, Noe Erwin Gonzalez. Good afternoon, Axel Marlon. Monitor lang ko. Salamat. Alex Monteza, ayos. Jocelyn Libones Poho, good afternoon. Homa Lumina, good afternoon. Alex Monteza, okay. Micaela Gilaran, good afternoon. Axel Marlon watching live from Jeddah, salamat. Okay. Si Hermie Abalia Baison, good afternoon. Christopher Segovia, mayang hapon, monitor diri sa Mailipa City, Batangas. Mayang hapon landa gali sa pamilya ko sa barangay Bagroy Bago City sa Hinigaran, kag sa Himamaylan. Palug lang ko pag-greet kay Aljon Apil celebrates 21st birthday. Okay, happy birthday. Rico Tilio Joven. Mangkot bi may biyahe Fastcraft kadto Iloilo. Yes, may biyahe. Why hindi apektadong biyahe subong sa Fastcraft? Iloilo Bacolod Iloilo. Pag-greet ko man ang familia Ramirez sa Barangay Granada, alangilan kang familia Tiongko sa Greensville. Arama si Feli Morales Coelho alias. Mayang hapon. Elinor Guro, thank you. Requilito Joven, good afternoon. Good afternoon, okay. Beth Villanova, Alex Montesa Ambalya, Tamia Vanessa Embeyo, Sister Kelly Jelly, Ma'am Lily King, Tantaran nga AFC, Kodos ARB. Salamat. Okay, salamat. Alex Montesa, Mr. Milail Oligo, Guillermo Carrito, nag-augyon sa programa mo subong hapon. Narala sila, nag-abanitor siya mo on air. Okay. Manjo Bierniho, mayong hapon. Franklin Tiluheo. Athea Kim Iriman, good afternoon. Vicente Similiano, dara sa may kilid na landa ho, sa may kilid sa Old City Hall. At sumal, good PM, monitor lang kami din sa imo. Salamat. Vicente Similiano, isa sa mga rimis ka kape dara sa downtown area. Alin Mar Lingko, manyang hapon na sa Marlon. Donna Robles, Pro Di Galidad, good evening, monitor from San Diego, California. Lynn Binitua, good PM sa Marlon, pamatikid kami subong sa live niyo. Randy Artiaga Santisas, malipayon nga pagpaminaw, diha ni Prince JM Rivera, gikan ni Randy Artiaga Santisas. Daghang kaayo salamat Sir Mar. God bless. Joval Trinidad, Agsamarlon, ari kami sa may monitor sa Kabangkala City, YouTube, radio. Thank you, Joval Trinidad. Okay. Cindy Palma Aro, mayong hapon Agsamar, patamyaw man sa ako sa niduha kabata nga si Christopher kag si Christian Coldy sa Barangay Phyllis. Thank you. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanta. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasit. Ang balita, Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better. Paagis
survey sa mga strategic areas sa syudad sa Bacolod. Id-id ang pag-tabulate sang mga datos. No? Ang pagklaro lang sa Action Radio Bacolod, ang Action Radio mong personal nga nagastos sa pagpatigayon sang survey, why sang may naghatag sang pundo nga politiko, organisasyon o kon institusyon, ano man nga grupo da, why? Kundi ini ka Action Radio Bacolod. No? Why man sang may ginaapinan o kon ginasuportahan ang Action Radio Bacolod. Ang tuyo lamang sining survey ni para mahatagan sang higayon ang mga botante nga mapamatian ang ila sa panindugan sa patag sang panggobyerno. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. So sa resulta sang survey mga ka-aksyon, importante man nga makuhaan naton sang reaksyon na nung ila sa pananawan, na nung ila sa nga mahambal, o sang sa mga nagtupa sa top possession bla, number 1, number 2, number 3, or bisa number 4 kag number 5 mga ka-aksyon. Sa salinta na ari kita sa linyada sa pagkakonsihal. Lain gid man nga kon mayara ka nga daan ngalan mo, no? Kay hapos madumduman bla sang mga tao, hapos madumduman sa mga botante. Sa resulta sang pre-election survey sang Action Radio Bacolod mga ka-aksyon, sa nasalinta na klarohon talag nga ang mga ginpamangkot niya mismo among naghingalan waya sa listahan ginatag sila Action Radio Bacolod. Ang pamangkot sa ila mga ka-aksyon kung sino ang probable candidate para sa imo sa pagkakonsihal, sila na ang mahambal sa ngalan mga ka-aksyon. Nagwa diri sa resulta sa pagkakonsihal, ang nag-number 1 si Wilson John Gamboa with 19.1%, number 2 Israel Salanga with 17.7%, ang nag-number 3 si Councilor Cindy Rojas, incumbent councilor ngati may papel man subong si Councilor Cindy Rojas mga ka-aksyon sa saring ginapakig-away sang ato sa lokal nga gobyerno kontra sa COVID-19. Kapag nag-survey man siya bilang chairperson sang action team on non-OFW returning residents mga ka-aksyon. Sige lang, tiguan talang dugay-dugaya. Kaya daw walang alang pang-communication ni Councilor Cindy Rojas sa saligid nga mga triyon. Karon sa action na firing line, mayara apagid sang pagkakuhaan ng Action Radio sang reaksyon sa saling resulta sang pre-election survey sang Action Radio Bacolod. Lawig pa ni mga ka-aksyon. Wala man yung tinutuyo sa Action Radio Bacolod. Kwaon ang pananawan sang publiko, labi ng pananawan sang mga botante. Kay man ginasiling mga ka-aksyon nga ang eleksyon dari sa Bacolod mangin battle royal kunos to nga sang duwa ka mga dalagko kilalaman nga mga personalidad. Sabi nga kalinya mangin kaupo nato ning incumbent councilor Cindy Rojas. Councilor, good afternoon. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Yes, good afternoon, Action Marlon, and to all your listeners, mayong hapon, Gid. Yes, una bes, Councilor, nagpasalamat ang Action Radio sa imo sa paghatag sang tiyempo dali kabalo kita nga isa ikaw sa mga opisyal sang syudad nga sako man di lamang bilang konsyal kundi bilang chair sang action team on non-OFW returning residents. But Councilor, kuan lang namon kamo ikaw sang reaksyon nimo kay ang Action Radio Bacolod may pre-election survey sa pagkakonsihal, isa ikaw sang napilian sang majority sang mga Bacolod noon nga posible magapapili liwat bilang councilor sa Bacolod sa 2022 nga election kag nagtupa ikaw sa makabig nato siguro number 2 kay no kay sunod ikaw sa kay si Gamboang na number 1 why naman sa sang term. Number 2 si Salanga, number 3 si Councilor Cindy Rojas with 11.5%. How would you react sa ni Councilor? Yes, Action Marlon, no. Well, looking at the results, actually bago ko lang gin-check, no, when you texted me, no. It's an honor actually, Action Marlon, no, to be amongst the top 3 nga napilian sang aton nga constituents, no. But actually sa tuod lang gid, for me, ang election is madugay-dugay pa, no? So,
do wala pa na bala sa ulo naton, no, subong ang election. Pero I'm very happy that the people of Bacolod, no, ang ila salig, no, ginhatag nila sa aton, no. As I always say, no, we are given the mandate, no, to be servants of the public, no. So we do as they mandated us to do, no. So gaserbisyo kita sa publiko because amo na ang ginhatag sa aton nga mandato sang ang publiko sa Bacolod City. Sa imo councilor manakit-an kayhan nga rason dali kun nga ang isa ikaw sa ginalantaw magpapili bilang councilor sa gihapon sa Bacolod? Well, siguro makita man siguro sa mga tao, Action Marlon, no, that kita no, ako actually I always say this, no, mga kilala ko kag sa mga constituents nato, no, na wala kita pili sa obra, wala man kita pili sa kolor, no, sang ginabuligan naton kag sang ginaserbisyohan naton. No, once you are there already, given the mandate sang tawo, no, kag sang pumuluyo, obra ya ang ato ginaatupang, no. Kung ano man da ang ihatag ni sang nga obra sa aton, no, kung ano ang ginahatag sa akon opisina, sa akon nga team, no. We treat this as a challenge and as a chance to be of service to our constituents. Okay, 2022 election ginasiling medyo malayo-layo pa naman. Pero sa imo councilor, imo sa gihapon gina-consider ang pagpapili sa same position bilang councilor or plano kita sa mas mataas nga posisyon? Well, if I am given the chance, no, Action Marlon, no, I would still want to run for councilor if people will still want my brand of service, no. I am most glad to be of service once again as a councilor in the city of Bacolod. Okay. Lastly, imo sa councilor nga mensahe sa Bacolod noon? Ano to, Action Marlon? Ang imo sa mensahe sa mga taga-surad sa Bacolod? Okay. Well, I am thankful, no, and I am honored to be given the chance, no, and the mandate, no, by the people of Bacolod to be of service to them, no. So subong ari kita sa tunga-tunga sang pandemic, no, since last year pa ini, no, since March. Subong nag 1 year na ta, ano na subong May manug June na, no. So I am strongly urging everybody, no, to practice, no, the health protocols nga ginatudlo, no, sa aton nga LGU sa aton nga mga pumuluyo, no, and sa subong, no, nagasugod na kita sa aton nga vaccination, no. Okay. We have opened several vaccination centers sa aton nga mga kabarangayan, no. I urge, no, people from the barangay, no, if you have the chance, no, mga senior citizens naton, ang aton nga mga health workers, no, mga BHWs naton, mga frontliners, ang aton nga mga adults with comorbidities, no, please register na kamo and have yourself vaccinated, no. This is one way, no, of coexisting with COVID, no. Protection man ni siya para sa aton nga lawas, no, para hindi kita malayo kita, no, sa COVID nga ginatawag. So I hope everybody will register na kay kadamo na kita sang actually halos every week or every 2 weeks ginatagaan kita diri sang DOH regional DOH sang vaccines, no, nga para sa aton nga pumuluyo. So I hope we avail of this free vaccination from our LGU. Okay. Councilor Cindy Rojas, ma'am, salawat, madamag nga salamat sa Tiembo. Good afternoon. Stay safe. Salamat, kid. Action Marlon. Stay safe ka man. And to all the listeners, mayong hapon. Thank you so much. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang reaksyon sang isa man sa mga nag-tap sa pre-election survey sa pagkakonsihal, probable candidate sa pagkakonsihal sa Bacolod, si incumbent councilor Cindy Rojas. Una sa balita, una sa aksyon. Yan ang abahin dala sa ato sa kaluan sa Panyawan Jabal Capsule with
Ako po si... Okay, balikan naman ang gabanitor sa ato sa nga live stream. Kay medyo lagas na lang oras eh. Sige, dari kita. Okay. Haber. Di ka pa naugaw. Okay, dari kita. Si Cindy Palmaaro, good afternoon. Cindy Palmaaro. Patamyaw man sa akon duha ka bata nga si Christopher kag si Christian Colde sa nga barangay Files. Si Ray Baryoga mayong hapon nagsumarlo, monitor lang kami di sa barangay Pandanon DSB. Araman si Teresita Quinto mayong hapon sa Marlon. Okay. Ana Sinoro, good afternoon mga ka-aksyon. Si Rodolfo Palata, kabonitor ara siya sa Mindanao. Mapalazon, Visayas, Mindanao. Batio ng Aksyon Radyo Bacolod. Okay, salamat kita. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan pagdayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Cleansing, nourishing, balancing ang pinaka-epektibo kag balik ka report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan sa report, please come Action Mardi Baladri mismo sa syudad ng Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bisan pa din nga bahin sang pungsod Pilipinas, bantog sa karon ang ginatawag nga community pantry. May panibago naman nga konsepto sa community pantry nga ginlansad diri mismo sa syudad ng Bacolod. Ang isa ka grupo sa mga student leaders sa isa ka universidad. Ang mga ginatawag nila nga Zero Waste Community Pantry nga gin-set up ni Action Mars sa mga student leaders ng University of Negros Occidental Recoletos. Ang Zero Waste Community Pantry ilagin lang sa kagipatagayon kay ina sa tubangan sa main entrance ng eskwelahan kag alin sang aga tubtob na maghapon Action Mart tubtob abi nga maubos ang ila mismo dito nga mga supplies o kunabing ila nga ginapangbotang Action Mart nga mga gamit ka pwede kuwaon no nga libre sang mga pubuloy abi. Ang community pantry ining ang nagagikan sa konsepto Action Mar sang ginpatigan dito sa wala usik o kung zero waste lifestyle sang Zero Waste Community Pantry nga gin-set up naman sa St. Terry Street, Pinafranca sa Barangay Kupang sa syudad sang Antipolo. Kay ang guaya sinidri wala ka man dito nga plastic, wala ka man ibang gamit dira, makwa ka lang gidya sa imo masalangan nga kapitan sa imo asamot. Sabagati wala ka sa dapat ang abi gamiton nga iban mga plastic waste Action Mar. Pero ito sa siningang pantry mismo nga maghatag sa mga essential items pero gina-encourage man ang iban nga magamit sa recyclable bags, mga botilya, tagang single-use plastic. Kay wala na nila balaging sulod Action Mar sa plastic ang mga patis o kung langgaw, ikaw yung madala sa imo suludlan, tigdumiaran the water jug, makuha ka dara. No, kung ano pwede kinalangin may mga putos, wala nila ginapang putos, ikaw yung maputos Action Marlon. Ang mga residente ang ginabisuan man nga magdala sa ilang bag, mga botilya, kung sa ilang pagpila, dapat nasunod na ng mga social distancing. No? Mga organisasyon ni Nidra mismo sa UNOR ang nagpatigayon sa siniman mismo nga aktibidad. Sa piyak kabayan Action Mar, ginabi-abi sang Philippine Army, ining pagpamtang sa panibagong leader o commanding General Action Mar sang Philippine Army. Kaya may bagong gin-appoint si Presidente Rodrigo Duterte nga muni ang magpamuno Action Mar sa hanay naman sa Philippine Army diri sa pungsod Pilipinas. In the person Action Mar of Major Andres Centino ay ka-64 Commanding General sang Philippine Army. Ginabi-abi diri sang 3rd Infantry Division ang pagpamtang kay Centino bilang inabagong pamuno kaya napati sila nga ini Action Mar ang may maayog gid man no nga mabulig ilabi na kun pagpangadagad kag modernisasyon sang army ang aton nga paghahambalan. Dugang pagidiri sa Facebook post sang Brown Eagles sang 303rd Infantry Division nga according diri kay Major General Eric Binuya, ila diri ginapasalamatan bagod ginagpamtang sa panibago nga kag maayo leader ang aton nga presidente. Antes pa man ang appointment diri ni
Centino, siya man ang nagkakapyot sa pinakamakig posisyon sa Philippine Army. Nagserbi bilang Battalion Commander sa 26th Infantry Battalion sa 2008, Secretary Army General Staff sa 2013, Commander sa 401st Infantry Brigade sa 2017, Deputy Chief of Staff for Operation sa Armed Forces of the Philippines sa 2019. Antes naman siya naging Commander sa 4th Infantry Diamond Division sa 2020 Action Mar. Iring si Centino kali miyembro sa Philippine Military Academy Maringal Class of 1988. Sa totalan mga ka-aksyon, medyo mapaangang ang panahon. Basta ganit may init ang panahon, ang problema sa panit aton girini nga ginapalaligbahan ng mga ka-aksyon. Pero kung na mga milas, mga panit-panit sa guya, isa lang daton solusyon. Ganit mga karabinaan, kalalakinan, kagatunga-tungaan, sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Nagapakita kabalasang tutok sa Action Farming Line las 7, tubto balas 9 with Action Brian Morden. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Action Reports after the edition magabalik boss. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.